Sa number 2, joint survey kag clearing operation sa mga drainage kag mga dalanon sa syudad sa Bacolod ang ipatigayon sa DPWH kasubong man sa Bacolod LGU agud masolusyonan ang pagbaha sa pila ka mga areas. May report si Nico Delfin. Ginsuguran liwat sa Department of Public Works and Highways ang pagkaayo sa mga naguba kag barado nga tamburong sa dalan sa Nuwan sa kilid sa Bacolod City Public Plaza. Ini makaligad man sang baha nga nagluntad sa downtown area tugas ang pagbubo sang ulan sang Domingo. Suno kay DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal, magluwas nga ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pag-identify sa mga flood-prone areas na kasugtan man sa pagsinapol sang task force baha ang pagpatuman sang joint survey agud mausisa ang mga drainage sa pakigiban pa nga mga alagyan sang tubig nga kinahanglan madiklag kag mahawanan agud masolusyonan ang problema sa baha. So we suggested na magkaroon ng joint survey ang city at saka ang DPWH at kung we find nga that this is really just clog up at wala pa namang immediate plan to replace these drainages na nasabi nga na before na medyo maliliit lang, baka mas mabuti pa i-declog lang muna ito para mag-function lang muna while we are preparing to replace this. Pagasuguran man sa DPWH kag LGU, pinagi sa Disaster Risk Reduction Management Office ang dredging operation sa Mambulo Creek antes pa man sa natalan ang pag-obra sang diversion channel sa Burgos Street Extension sa reclamation area. Ang diversion channel nga proyekto sang DPWH Regional Office 6 ang pagakutkuto na halin sa nasakpan sang Barangay 10 pakadto sa Bredco Port. Ining ginalauman isa sa mga solusyon sa pagbaha sa reclamation area. Makahatak sila mas maraming pondo, mga 3, 4 years, 5 years, matapos na natin lahat yan. Diba? By that time, mariresolve na po ba yung flood problems dito sa city? Meron pa tayong mga problema na ina-identify rin namin kanina sa meeting. Ang problema po natin, although dito po sa lowland, sa Bacolod City, almost complete na po yung flood control in rivers and creeks. May mga gap po yan, may mga gap portion. Even in drainages along National Road, may mga gap portion po yan. Ang problema po, may mga obstruction. Obstruction po. Number 1, the presence of informal settlers, of which we need the help of the city. Nagaapadayon man karon ang construction sang drainage projects ng DPWH sa pila ka mga national roads kag revetment kag floodwall project sa mga sapa sa Bacolod kabahin sa ginapatuman nga drainage master plan nga ginapaabot matapos sa sulod sa masobra 3 ka tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.